Masako na ang syudad sang Iloilo samtang naghihilapit ang highlight sang Dinagyang Festival. Kainas sang aga, sanggin patigayon na ang send-off ceremony sang malapit 3,000 ka mga security forces nga magabantay sa seguridad sang syudad. Matauhay kag masulhay nga Dinagyang Festival lauman suno sa Iloilo City Police Office. Si John Sala nakatutok. Gindeploy ng 2,940 ka security personnel para sa Dinagyang 2020 kainas ang aga. Lakip diri ang 1,940 nga kapulisan gikan sa Police Regional Office 6, 707 gikan sa Iloilo City Police Office, 97 halin sa 301st Infantry Brigade sang Philippine Army kag 134 naman ka personnel sa Philippine Coast Guard. Four objectives namon yung dapat zero gid ang major incident. Tapos kung pwede ma-lower pa namon yung 8 focus sa crimes na nagatabo diri. Maga-deploy naman sa dugang 2,128 ka force multipliers para magbantay sa areas of convergence ilabi na ginalauman nga magadagsa ka mga turista kag bisita. Mayara man sa mga naka-standby nga 117 tanan ka emergency responders gikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kag Bureau of Fire Protection. Hugot ka pagbantay ilabi na sa mga entry points sa syudad kag mas masangkad nga pagpatuman sang checkpoints ang patigayunon agod malikawan ang pagsulod sa mga kontrabando kag krimen. Pasalig sang Iloilo City Police Office nga matawhay kag masulhay ang pagsaulog sa Dinagyang Festival. Dapat peaceful at saka orderly yung Dinagyang and dapat alam lahat ng mga yung awareness ng community. Samtang ginpasaka naman sa Blue Alert status ang Regional Risk Reduction and Management Council 6 Operations Center subong nga hapon tubtub sa Lunes. Kadunga sinigin man duan ang tanan nga Emergency Operations Center nga magmonitor agod masiguro nga hilway ang mapumuluyo sa pagsaulog sang Dinagyang Festival. Upuot kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas.